Pormahan nga may second kag third batch ang hinatagay sa food pack sa mga indigents sa Bacolod. Mga barangay sa Bacolod may otoridad sa pagmando sang pag-seal off sa ilang mga lugar nga ginakabig mataas ang risgo sa COVID-19. Sa Balita National, linibo ka mga residente nakabakal sang peke nga cash subsidy forms. Paglaptas ang COVID-19 sa Pilipinas, posible magahuyang na sa bulan sang Hunyo suno sa eksperto. Sa Balita International, COVID-19 pandemic, pinakamalala nga krisis matapos ang World War II suno sa UN Chief. Sa Balita sa Sports, mga atleta nga enlisted military personnel nagaserbi ka frontliner sa karon. Balita Entertainment, Angel Locsin, gindepensahan si Mayor Vico Soto. Samtang sa Balita Special, aton pagistoryahan ang mga pahibalo angot sa panic attack kag panic disorder. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bulugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Abril 2, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Naga-afekto karon ang easterlies sa eastern section sang pungsod. Ang northeasterly surface wind flow nag-apekto naman sa extreme northern Luzon. Sa weather forecast ang pag-asa, ang bilog nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro mag-aangkon ni sa magalumon nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan bangod sang easterlies o localized thunderstorms. Ang kasarangan na tubtubawas kong hangin gikan sa nasidlangan padulong sa naminhan nasidlangan ang magalunta din sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro nga mayara man nga kasarangan nga kabasugon sang balod. Sa siyudad sang Bacolod, ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius, tubtub sa pinakamainit nga 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:06. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal,
Ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familyaran nga may second kag third batch pa ang paghatag sang food packs para sa mga indigent sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Familyaran, sala ang interpretasyon sa mga tao nga nagka-question nga ang 30 milyones pesos ang release sa siyudad ang para sa 40,000 ka mga pigado. Ginpahatag ni Familyaran ang 30 milyones pesos nga pondo nga Emergency Food Assistance Program ang hindi lamang sa unang nga batch sang food packs kundi mayara pa sang second kag third batch. Sulo sa BC Alcalde, iga-liquidate man ini sang syudad bilang proseso sa Commission on Audit. Samtang ginpahayag ni Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales, mas madamo ang unod sang food pack ang ginahatag sang syudad sang sa food packs ang ginahatag sang barangay para sa mga pigado. Gin-ehemplo ni Gonzales nga kapin 1,600 ka food packs ang nabaton sang barangay Takuling base man sa validation sang DSSD kag nagpreparar man ang ila barangay sang kapin 6,000 ka mga food packs para sa mga wala nalakip sa lista sang syudad. Yung tunod ng distribution ni siyang kwan, siyang food packs, yung payroll type ni siya. Hindi na pa perma ng recipient, yung iyan na baton. And by cost na siya. Kaya liquidate mo na mo, hindi na pwede nga pala patanay. Tala na siyang interpretation ng 30 million, i-divide mo 40,000. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familyaran. Nagmando si Bacolod City Mayor Evelio Lunardia sa mga barangay nga mag-identify kag i-seal off ang mga ultra-risk areas sa idalom sang Enhanced Community Quarantine. Inibase sa Executive Order No. 28 nga ginpirmahan sa alkalde sa Marso 31. Nasaad sa EO ang mga ultra-risk areas ang mga balay o kung magabalay o kung mga balay o kung lugar sa barangay nga mayara sang kumpirmado nga COVID-19 case kag wala pa naka-recover o kung mga persona nga nagtaliwan nga may sintomas sang masakit pero wala pa nabaluan ang resulta sang ilang swab test. Sunod sa alkalde ang balay o kung lugar nga na-identify sa mga barangay sa bulig sang City Health Office ang ipaidalom sa kaping 14 kadlaw nga lockdown. Sa idalom sang Section 4 sang EO, cover sang lockdown sa mga subdivision nga may fenced houses, ang balay lamang sa pasyente kag mga tao dira nga nagaistar. Sa mga subdivision nga balay, ang ginasepara sang pader, cover sang lockdown, ang balay sang o kung kag ang mga tao nga dira nagaistar. Sa mga subdivision naman nga balay, ang ginasepara sang pader, cover sang lockdown, ang balay sang COVID-19 patient, kag ang balay sa iya palibot. Sa tion niya ang pasyente nagaistar sa densely populated areas, cover sang lockdown ang mabalay nga 50 metros ang kalayoon sa balay sang COVID-19 patient. Gintugyanan sa alkalde ang opisyal sang barangay kag kapulisan nga magpatigan sang checkpoint para wala sa may makagwa o kung makasulod sa lockdown area. Sarang naman nga maka-request ang mga tao sa lockdown area sang B-Hertz para magpabakal sa ilang kinahanglanon o kung si barangay ang magapahamtang sang rolling store. Igalift lamang ang lockdown base sa approval sang CHO matapos nga ma-assess ang sitwasyon. Ginklaro naman ni Barangay Singkang Airport, punong Barangay Rosini Distrito nga wala siya sang may ginsugo nga maglibot sa iya nasakupan agud magbaligya sang forms angot sa amelioration packages salin sa Department of Social Welfare and Development o kung DSWD. Sunod kay distrito nga ang matuod sa karon nagahulat pa siya sang ipagawa nga guidelines kung paano iniihatag kag bisan ang formas mismo wala pa siya sang may nauyatan. Duha man ni distrito nga natalana man sila magsapol sa iyaman mga opisyal sa barangay kung paano mapanagtag ang formas agud malikawan nga malapas ang social distancing. Sa paghangop ni distrito, ang formas angot sa amelioration package ang personal nga ihatag sa mga opisyal sa barangay nga magakadto sa kada balay. Samtang nagapilar si distrito sa sinuman nga nagbaligya sang peke nga formas nga untata na ang nasambit nga buluhaton tungod iya ini pangitaon kag pasabton. Ginlansar naman sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang Negrense Kadiwa ni Ani at Kita, isa ka marketing strategy sa Department of Agriculture o kung DA nga nagadirekta nagaangot sa mga food producers pakadto sa mga konsumidor. Sa isa ka seremonya, ginpamunuan ni Governor Eugenio Jose Lacson sa Negros Food Terminal Market. Iya ginpahayag nga kabahin ini sa tikang sa probinsya agud mabuligan ang mga apektado sa Enhanced Community Extreme Community Quarantine sa bulig sang DA. Sa sining proyekto, pwede nga magpakigangot ang publiko sa Office of the Provincial Agriculture pagi sa Facebook page nga Negrense Kadiwa kung luyag nga mag-order sang preska nga mautanon, kararuton kag iban pa.
May mga rider partners nga magabulig agud personal nga magdulong sang gin-order sa kada panimalay. Base sa market hours ang home delivery mag-umpisa alas 9 sang aga tubtob alas 5 sang hapon. Pwede man maakomodar ang sang walk-in customer umpisa alas 8 tubtob alas 10 sang aga kag alas 3 sang hapon tubtob alas 5 sang hapon. I hope na with this strategy it will be successful, especially now where we all have a enhanced community quarantine. But more important that even beyond ECQ, this will be a program that will become already normal to everybody. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Nag-order na sang dugang nga supply sang bugas ang pamunuan sa National Food Authority sa Negros Occidental bilang pagpanghanda in kaso nga maglawig pa ang pagpatuman sang enhanced community quarantine bangod sang ginakabalak-an nga coronavirus disease sa COVID-19. Suno kay NFA Manager Josephine Venus Castillo, sa piyak nga aprobado na ang 100,000 kasakos ang bugas nga isadto gin-request sa regional office. Nagapati ini nga kinahanglanon man sa iya talatapan nga maghimo sang nagakaigo nga preparasyon paagi sa pagpondo sang dugang nga buffer stocks. Duha pa ni Castillo, halos katunga na sang 100,000 kasakos ang bugas ang na-deliver kag nabaton sa naglain-lain nga mga LGU sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Base man sa alokasyon ni order kag ginbayaran nanday Mayor Evilio Bing Leonardia kag Governor Eugenio Jose Lacson. Ginklaro man sila nga base sa inventaryo sang NFA Regional Office 6, wala sang dapat kabalakan ng publiko bangon nagapabilin sa gyapon nga bastante ang ila supply tubtub sa masunod pa nga mga binulan. For the initial needs sa atong mga LGUs, sa atong mga provinces, so far, sir, kaya man sa atong inventory isupply. 1 million ni Gov na ginbakal sa amo na na-serve na naman ka na. 24,800 bags. Pero nagahirit pa ko di kayo director na madugangan. Kasi may mga additional mga request si Gov kay si Mayor. Si NFA Provincial Manager Josephine Castillo. Nakompleto na sa 84 ka manigrense nga patients under monitoring kon PUM sa COVID-19 ang 14 kadlaw nga mandatory quarantine sa Mambucal Mountain Resort kahapon adlaw Abril 1, 2020. Sunod kay COVID-19 Provincial Incident Command Center Commander Jonathan Lobaton, wala man sa nabatsyagan nga sintomas ang 84 umpisa sang ila kung silaging quarantine sa Marso 19. Apang ginklaro ni Lobaton nga magapadayon sa gihapon ang pagmonitor sa gobyerno probinsyal sa ila kahimtangan agud masiguro nga ini ang dalay na nga mga luwas sa katalagman. Pila sumay ni ang residente sa syudad sa Bacolod nga nag-abot sa Marso 19 halin sa Clark, Pampanga. Sa karon may 26 na lamang ka mga nagrense nga PUMs ang nagapabilin sa quarantine area sa Mambucal kad nagahulat nga matapos ang 14 kadlaw nga period sa Abril 8. Sila ang nag-abot sa Bacolod sa Marso 21 halin sa probinsya sang Batangas nga apektado man sa COVID-19. I hope na with this strategy it will be So, our first batch is okay na, no? Today, April 1, complete sila sa nila 14-day quarantine period sa Mambucal Resort. So, ready na ang provincial government nga ipabalik na ni sila sa ilang mga tuloyan, no? Of course, pero we want to clarify nga hindi lang nga papulion, babayan na sila. While they are still PUMs, we assume nga wala din sila sang COVID, keep on monitoring them. Si COVID-19 Provincial Incident Command Center Commander Jonathan Lobaton. Ginklaro naman ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. nga dayon ang pagpasaka sang kaso batok sa Bacolod noon nga si Felix Alejo, isa sa mga nagrense nga patients under monitoring sa COVID-19 nga nagpalagyo sa Marso 19. So kay Nelias, ginakompleto na nila ang ebidensya kay pasaka ang kaso nga paglapas sa mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act kung magbalik na sa operasyon sa ang korte. Si Alejo ang kalakip sa 84 ka PUMs nga nakatapos ang 14 kadlaw nga mandatory quarantine sa Mambucal Mountain Resort kahapon nga adlaw Abril 1. Ini siya nag-abot sa Bacolod dalhin sa Clark International Airport apang wala magdiretso sa quarantine area kundi sa ilapuluyan sa Barangay Bata, siyudad sang Bacolod. Bangod sini siya ang ginpangita kag naaresto sang tracker team nga ginpamunuan ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Colonel Romeo Baleros. Liwat nga ginpanumdom ni Bacolod City Police Office Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Ariel Pico sa mga frontliners nga nadestino sa mga border nga sundon ang dapat ipatuman kag hindi na magsobra pa.
Kasunod ini sa insidente nga natabok hapon sa aga sa diin, halos ang tarang dokumento sa isa ka media nga naglabay sa border sa home site ang ginpangita ni Philippine Marine Reservist Ernie Pestanio. Sudo kay Pico, may mga passes nga gin-issue ang syudad, kalakip ang kompanya sa diin, nagaobrang miyembro sa media. Nagpangayos ang pasaylo si Pico sa Aksyon Radio dala ang paglibot kay inasang aga sa mga border agud liwat nga i-orient ang mga force multiplier kung ang dapat nila pangitawang yung dokumento sa mga motorista. Sunod kay Pico, kung may problema ang mga motorista nga nagalabay sa border, gilayon ipalambot sa team leader nga in charge agud hindi masulit pa ang natabo. Preso naman karon sa custodial facility sa Police Station 10 ang isa ka babae matapos nga ginbuyayaw ang isa ka pulis nga nagsaway sa iya kahapon sang hapon. Ang nadakpan ginkilala kay Erliza Panisa, 42 anyos, ang Purok Totong, Barangay Felisa, siyudad sang Bacolod. Sunod sa report, nagbakal sa merkado si Panisa sa diin may nahamtang nga checkpoint ang mga kapulisan upod ang mga barangay officials kag volunteers. Ginpalapitan sa pulis si Panisa kag ginsaway bangod nga wala ini sang suksok nga face mask. Sa baylo nga magpati ginbuyayaw sang nadakpan ang pulis at tubang pa mismo sa pila ka mga opisyales sang barangay. Gindala sa police station si Panisa kag natalana nga pasakaan sang kaso. Nabaluan nga sa idalom sang enhanced community quarantine ang tanan nga nagagwa sa puluyan ang kinahanglan nga magdala sang home quarantine pass kag magsuksok sang face mask. Liwat naman nga nagpangabay ang Liga ng mga Barangay sa siyudad sang Bacolod kay Mayor Evelio Nerdia nga ipaiso ang full implementation sang no segregation, no collection policy bangod sa COVID-19. Magaumpisa konta na nga pulisa kahapon nga adlaw Abril 1, base man sa kasugtan sa alkalde kag mga punong barangay nagligad nga bulan. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Liga ng mga Barangay President Lady Gladys Gonzales ang kapitan personnel sang barangay mga resources ang sakaron nakatutok sa pakig-away kontra COVID-19. Nagalaom si Gonzales nga mapatuman ang pulisa pagkatapos ng COVID-19 sa tion nga ma-stabilize na ang sitwasyon o kung magbalik sa normal. Nagasalig si Gonzales nga maintindihan sa alkalde nga hindi nila masarangan nga mapatuman ang nasambit nga pulisa bangod sa sitwasyon. Pero nagapanawagan si Gonzales sa publiko nga padayunon lang nga i-practice ang ining nga pulisa para mahapos ang pagpatuman sini sa palaabuton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaman ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga nagatinlo sa atong dugo kagatay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangunta sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 kag pwede nga deliver sa inyong puluyan, pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Linibo ka mga residente nakabakal sang peke nga cash subsidy forms. Samtang paglaptas ang COVID-19 sa Pilipinas, posible magahuyang na sa bulan sang Hunyo, suno sa isa ka eksperto. Ang nagapahuna natin nga mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health
kag Aksyon Radio Bacolod. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing. Effect. But silingon bulong gini siya muna nga bisan ang aton nga mga medical doctors, rekomendado nila ining life extension vitamin D3. Himo ini sa US of A, aprobado sang FDA Philippines, aprobado pa sang FDA USA. Kag bisan imported, mabakal naton tag napulo ka pesos lang kada soft gels ini. Available sa mabutika, malapit lang sa inyo lugar. Bisita man mga Aksyon sa Life Extension Clinic. Dala iya, libre naman ang aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic, aralan sa GA Esteban Building, sa Medalan, Lacson, kilid na sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:24, detalye na sang mga balita nasyonal. Kapin 3,000 ka mga residente ang nakabakal sang peke nga COVID-19 cash subsidy form sa Baclaran, siyudad sang Paranaque. Sa report, ang ini nga mga formas ang may logo pa sang Department of Social Welfare and Development, apang wala sang barcode kag tuyo sa niya kung sino man ang mayara ka mga fill up sa nasambit nga form, makakuha kuno sang bulig pinansyal gikan sa among ahensya. Dismayado naman si Baclaran Chairman June Zaide, kagin pahayag nga wala pa sila sa may nabaton nga mando gikan sa otoridad angot sa among cash subsidy. Ginpahayag naman sa isa kay health expert nga ang coronavirus infection sa Pilipinas ang posible magasubside sa bulan sa Hunyo. So kay Dr. Ron Salanteg, Head of Adult Infectious Diseases sa San Lazaro Hospital, sa pagsulod sang Luzon sa ikatatlo nga semana nga pagpaydalom sa enhanced community quarantine sa din masobra 50 milyones ka matao, ang ginmanduan yung magpabilin sila puluyan ang transmission sa coronavirus ang nagahuyang na sa karon. Sulo pa kay Solante, epektibo sa pagtapna sa paglapta sa virus ang ginhimo nga pagpaydalom sa lockdown sa pila ka mga lugar sa Pilipinas. Dugang pa rin Solante, apesar sa panawagan sa publiko nga mass testing, agad madali nga matrack ang posible infected sa virus, ginpahayag ni Solante nga kinahanglan sa gihapon nga mag-focus ang gobyerno kag i-prioritize ang mga highly vulnerable, lakip na ang mga healthcare workers. Iga-rekomendar naman sa Department of Trade and Industry sa Interagency Task Force on Infectious Diseases ang gradual o kung amat-amat o kung partial lifting sa enhanced community quarantine sa Abril 15.
Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Trade Secretary Ramon Lopez nga suportado sa ilas ning hanay ang panawagan sa mga negosyante para sa partial lifting sang ECQ. Abang suno kay Lopez, ang mga negosyo lamang nga may kangtanan sa produksyon kag manufacturing sa pagkaon kag iban pa nga essential goods ang panugutan nga mag-operate. Pabor man ang DTI nga palawigon ang oras ng operasyon sa mga groceries kag supermarkets para hindi magdagsa ang tao. Magasapol karon nga adlaw ang IATF kag isa ini sa igarekomendar ni Lopez. Nagabot na sa Pilipinas ang uring nga batch sang ginbakal nga 1 milyon nga personal protective equipment sa Department of Health Martes sang gabi Marso 31. Sa press conference ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga 15,000 ka mga PPEs ang nagabot sa pungsod. Nadulong naman ang 15,000 ka PPE sa warehouse sang Office of the Civil Defense nga mga manguna sa ahensya o kun nga ahensya sa pagpanagtag sa COVID-19 referral hospitals. Sa kanon, nagpatigayon sa inspeksyon sa mga PPEs bago antis dalon sa mga hospital. Suro kay Vergere, dalon ang mauna batch sa PPE sa East Avenue Medical Center, San Lazaro Hospital, Lung Center of the Philippines, Philippine General Hospital, Dr. Jose Rodriguez Memorial Hospital kag Armed Forces of the Philippines Medical Center. Madumduman balor 1.8 bilyones pesos nga PPEs ang ginalauman nga mag-aabot. Ay kaduha nga batch nga 700,000 ka mga PPEs ang natalana nga mag-abot sa Abril 6 tubtob 24. Ginpaandaman ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga rebelde nga grupo nga nagapatigayon sa mga riots sa piyak sang ginapatuman nga community quarantine nga ginimplementar agud mauntat ng paglapdas ang COVID-19 sa Pilipinas. Ini ang ginpahayag ni Duterte pila ka oras matapos nagtililipon ang mga residente gikan sa urban poor community sa EDSA nga tuyo maghulat sang ilang relief goods. Suno kay Duterte, kinahanglan madumduman sa mga rebelde nga hindi sila ang gobyerno kag wala sila sa gobyerno. Dugang pa, hindi sila dapat maghimo sang katuntuhan nga mag-riot bangod iya imando nga dakpon sila kag prisuhon tubtob matapos ining COVID-19 nga krisis. Ginumpisahan na ni House Committee on Ways and Means Chairman Joey Salceda ang pagtuon kung ano nga mga economic strategy nga ang kinahanglan himo na gud masalbar ekonomiya sa Pilipinas mo sa epekto dala sa COVID-19. Suro kay Salceda may ginpatigan niya konsultasyon sa iya mga opisyal sang gobyerno kag pribado nga sektor kag padayon siya nga nagapadala sang report sa paghimo sa economic stimulus plan. Ginrekomendar sang kongresista nga mag-focus sa short-term nga aspeto sang stimulus plan kag ini ang pagpabaskog sa private sector kag pagpasiguro nga magapabili ng mga ini sa piyak sang epekto sang virus. Duso naman ni Senator Leila Dilibang ay release o kung hilwayon sang gobyerno ang pila ka mga persons deprived of liberty o kung mga bilanggo agud mabuhinan ang ginutok nga mga prisuhan kag malikawan ang paglapta sang COVID-19. Sa sulat ni Dilima para sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, iya ginpahayag nga dako ang infection rate kung matabo bangod tuman kadamo sa mga PDL, rason nga dapat magpatuman sang systematic release sa mga kwalipikado nga PDL. Ginsuwestyon sa senadora nga ang 70 anyos pasaka nga mga PDL kag ang mga makamamatay nga masakit ang dapat nga i-qualify sa release subong man ang mga napreso bangod sa minor lamang nga mga krimen. Nakumpiskar sang Bureau of Customs ang ginabulubanta 15 milyones pesos nga balor sang personal protective equipment sa ginalegar ilegal nga nakasulod sa Pilipinas. Sunod sa BOC, ang shipments sang PPE kangay sang gloves, face mask kag goggles ang nakumpiskar sa 3 ka balaligyaan sa Rizal Avenue sa Santa Cruz, Manila sa Marso 31. Dugang pa nasambit nga shipments ang ginasuspetsahan nga gin-misdeclare bilang general merchandise ang gin-import sa pungsod. Sa pahayag sa BOC, ang mga smuggled nga PPE ang may posible makatugas ang health risk sa mga magamit sini bangod wala nag-agi kag nagsunod sa safety standards na gintalana sa gobyerno. Sunod sa BOC, ang mga store owners ang ginatagan sa 15 dias agad magpakita sa mga dokumento nga nagapamatuod nga ang mga items ang legal nga gin-import bangod kun wala sila sa may pakita, mga tubang sang kaso may kauntaran sa smuggling. Sa piyak nga kinanglanon ng mga PPEs, ginpasiguro lang sa ahensya nga safe kag nakapasa sa standards na nasambit ng mga PPEs nga ipagamit sa mga healthcare workers.
Sa mga dugang naton nga mga balita nasyonal, nadugangan pa ang mga Pinoy dito sa abroad nga nagpositibo sa COVID-19. Sa impormasyon gikan sa Department of Foreign Affairs, 401 na ang na-record nga nagpositibo sa nasambit nga virus gikan sa 32 ka pungsod kag teritoryo. Nagsaka man sa 13 ang mga napatay. Sa among record, padayon ginabulong sa ospital ang 270 ka pasyente kag 118 ang nag-aayo na ang pamatyag kag na-discharge na sa ospital. Ginpahayag naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga nag-umpisa na sa pagbaton sa samples para sa testing sa COVID-19 ang Lung Center of the Philippines kung LCP kadungan sa pagproseso nga mangin independent testing center sa Pilipinas. Suro kay Vergere, bangod diri paabuto na nga magataas ang daily testing capacity sa laboratorio sa mga masunod nga adlaw kung na-validate na sa Research Institute for Tropical Medicine kung RITM ang mga resulta sa Lung Center of the Philippines. Ginpathag ni Vergere ngantis ang pagbukas sa isa ka sub-national kung extension laboratory para sa COVID-19 testing kang isang LCP. Ang resulta siniyang una dapat ma-validate sa RITM antes ini ma-certify ng independent testing center. Dugang pa ni Vergere, buot silingon sini, magapadala sa gihapon ang Lung Center of the Philippines sa 5 ka positibong resulta kag ang napulo ka negatibong resulta sa RITM. Iga-validate sa RITM kung ini ang pareho sa mga WHO standards agon matagan sang certification para mangin independent testing center. Samtang gikan sa 46 ka public kag private hospitals nga nagpahayag sa ila interes para magpatigayon sa COVID-19 testing ang proseso sa karon sa accreditation sa Bicol Public Health Laboratory sa Region 5 kag Western Visayas Medical Center sa Region 6 ang malapit na nga matapos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:33. COVID-19 pandemic, pinakamalala nga krisis matapos ang World War II. Samtang mga athletes nga enlisted military personnel nagaserbi na karon nga mga frontliners. Mga paibalo naton angot sa panic attack kag panic disorder, igadulo naton sa inyo sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people.
This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens. Kag sa ato naman nga balita international, ginakabig ni UN Secretary General Antonio Guterres ang COVID-19 pandemic bilang pinakamalala nga krisis nga natabo sa kalibutan matapos ang World War II. Ini matapos pandam para sa tanan ang mga balatian sa bisan sino man sa bugos nga kalibutan kag economic impacts sini ang ginapaabot nga magatugas sa hindi maayong resesyon nga wala sang kaangay sa mga nakaligad. Apang posible lamang ang mabaskog epektibo nga pagsabat sa sitwasyon kung mag-isa ang kada isa kag kalimtan ang sunod sa iya political games kag intsendihon kag ibutang sa paminsaron nga ang buwas damlag sang tao ang nabutang. May baloan nga basobra 40,000 na kamataw nagkalamatay bagod sa madasig nga paglaptas sang COVID-19 sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Samtang padayon nga galapta ang konsumalita sa patag sa pangnegosyo, samtang padayon nga galapta ang coronavirus, ang mga commercial flights naman ang naguluntat na. Ang sitwasyon ng tuman karon ka budlay sa din ang pinuno mismo sang trade group nga nagarepresentar sang airlines sang kalibutan bilog nga kalibutan nagpanawagan o kung nagtawag sining nagligad nga binulan nga pinakamadalom nga krisis nga ila sila na eksperyensyahan. Isa ka analysis ng Reuters gikan sa FlightWare nga nagatrack ini sang air traffic in real time ang nagpakita nga pila ka mga pagnubo sa flight sa apat ka mga regions samtang ginatinguan sa mga opisyal nga mapungga ng paglaptas ang outbreak. Halin Marso 24 tubtob Marso 30, ang Flight Aware nakatrack lamang sang 280,000 ka flights nga mas manubo ini sang kapin 500,000 ka flights sa amuman nga semana ikumparar sang nagligad nga tuig. Ginabulwanta nga ang airline industry ang naperde ini sang masobra sa 250 billion pesos sa tuig 2020 kana pangayo naman sa gobyerno sa mga gobyerno nga maghatag sang gilayon nga financial support sa industriya. Sa aton foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 95 centimos, ang Singapore dollar 35 pesos kag 50 centimos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 57 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy nagapahayag sa nga akon gindepensahan sa karon action boy ni Angel Locsin si Pasig City Mayor Vico Soto action boy. Matapos ini siya ang nadala bala action boy sa pag-imbestigahan sa NBI angot sining unique niya bala action boy nga pag palabot sa iya bulig sa mga tao. Mga tricycle lang Yes, i-allow nga mag-transport sang mga health personnel sa mga emergency cases. nga ginpagbiyahe paglapas ko sulo sa NBI sa Bayanihan. Anong Bayanihan Act na bla? Oo. Bayanihan as one act no na yung kalawig nga ngalan. In short ko na baho bla. Baho nga. Oo, Bayanihan. Tanaw lang kuan nga Bayanihan kay may BAHO na sa mo. Baho Act. Sure ka? Oo. Bayanihan ano na ganinan lipat basta sa kalawig basta Bayanihan Act. Nga ini ang ginhimo ni Mayor Vico Soto nahimo ni antes pang Bayanihan Act.
Tipid din na nga. Why Bayanihan Act to Heal as One. Bayanihan Act to Heal as One. Ako na kabaho. Di ba? BA. Ba. To Heal as One. The Heal. H. So, as one. Bahaw o tuguro dali. Ba. Giya da. So, awan na action boy bala. Ati, ano ka ba ito si Mayor Vico nga, wala sa kabalo nga, wala pa to napasar nga muna before isang March 24. Why kabalo ang kwan, NBI? Although why abi mabalance ang NBI? Nando ka mo na. Sa nga kaso, isa ka tao nga wala pa sang layi. Mana. So, hambal ni... Actually, imbitar mo lang sila for questioning mo lang. Invite mo lang, may taga-Bacolod to guys. Sino to? Sino to taga-Bacolod man? No, may nadala ko to, no? Bacolod. Sino ay Han? Good luck. Good luck! Invite mo lang. Hindi barangay kapitan? Ambot lang. Base, ambot lang. So, hambal ni Aksyon Boy, ni nag-tweet si Angel. Di ba, una na itong ginambal ni Angel nga mortal sin, giko no ang pag-ano niya bala, ang pag-endorse niya kay Coco Pimentel. Kasi Coco Pimentel, Aksyon Boy, do ex-husband sa iyang cousin. Cousin ko ni Angel, si Kwan, si Lubaton bla. Sa ano ginangalan sila? Nalipat ko sa girl. Basta ex-wife niya, nga may bata, man sila gani Action Boy. So, hambal ni Angel, hindi ako nagmamarunong sa batas, pero sa opinion ko, si Coco ang dapat ipatawag at hindi si Vico. Correct, ginahambal ni Action Boy. Galit hambal yung ginadaan niya sa nagligad, sa nabalaan niya, to brang Dora-Dora. Jewel May, gali. Sino? Jewel May. Jewel May. Lubaton. Miss World something. Okay. Ano mala sa Philippines. So, hambal yung Action Boy, hambal do ka, gidla ko no ba? Ay, yung pag-endorse. Diba siguro, gin-endorse lang to Action Boy kay para sa iyang cousin, balahaw. Kaya may nag-tweet daan nga wala ka man naghinulsol, nga gin-vote mo siya, kay gin-vote ko siya, gin-endorse mo siya, kay gin-vote ko siya daan tungod simo, do ka mo na vlog. Iyogin ko no ang pag-amoy na kasi gin-iyogin na subong. Pero at least Action Boy, at least damo bla subong ka support kay Mayor Vico. Kaya ang iyang pagbulit Action Boy pinasahi gid mo to ka. Damo gid bala makita. Kung din pa yan nagkagiho ang official dito pa yan nagala sa sige lang. At least yung patawag mo na Action Boy. Patawag ni bala mga hindi among ginahimo. Possible violation naman to ginbutang. Diba si ma-clear pa lang sa pagpatawag sa ila. Kaya tagit sa butang lang sa sulat lang mga possible violation of Bayanihan Act. To Heal as One Act. Nga ang paghimo si ni Vico, ni Mayor Vico, ginhimo niya wala pa na iyang Bayanihan to Heal as One Act. Hindi ba lang ang retroactive? Pwede. So mo to hambal yan. Hindi na kasi na namal mo, hindi. Pwede. Hindi pwede. Pwede na yan. Tarag. Ang gusto kong balan, sinundo taga-Bacolod to may patawag. Malantara ko magbiyahe na siya. Kalain. Balita sa sports. Para sa water polo athlete nga si Romark Bello, may kumparar man ang sports nga ginatubang nila nga away sa COVID-19 bilang miyembro sang frontline personnel. Si Bello ang kalakip sa mga atleta nga Pinoy nga enlisted man bilang military personnel. Ginpatawag sila sa gobyerno para magserbe nga suporta sa Philippine National Police kag Department of Health sa pagbantay sa mga front lines. Kalakip si Bello sa men's water polo team sang Pungsod nga nakakuha sang silver sa nakaligad nga 2019 Southeast Asian Games. Suno sa iya nga malayo sa sports ang sakripisyo nga gina-eksperyensya nila sa field. Sumuman, isa kadako nga dungog para sa ilang makapangalagad sa pungsod, ilabi na sa panahon sang kalamidad. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! And happy Thursday! April 2 na Action Boy. Huwag ka nakapoy sa coronavirus. Why siya nakaboy? Actually, Action Boy, ang April Action Boy, i-declare ta ni as Healing Month, Action Boy. Healing Month? Ikaw lang yung i-declare na. I-declare ta para at least makakas na siya, di ba? Kung hindi ka mag-declare Action Boy, dapat i-declare na gapati ka man. I-claim. Amo na siya. Kaya para madula na ng COVID-19 Action Boy, kaya kadamo na gid sang iya nga nahalitan. Correct. Dala ka na di ba? Nahalitan tatanan Action Boy. Di ba? Correct. Sige. So, nanong aton nga balita so, pila sa mga halit nga dala Action Boy, amo man ang pagka-panic, di ba? Subong damo gid ga panic. Damo nga panic, ang mga hindi ka baton food packs ga panic.
Sure. ang mga Wala sila kabalo nga may second kag third batch pa. ang lahi pagida ang mga gapang lista ga panic man. Oo, nga ho. Amo da hindi ang mga listahan ay bala nila bla. Nadubli Sa may isa. mga rason man yang aton nga mga ka-aksyon nga nagareklamo bla. Oo. Kaya sa listahan na yung kisa hindi amo. Kaya ining listahan, we're talking about Bacolod Ang listahan na is Bacolod, gintugyan ni sa DSWD mo. Sila na pang lista. Siguro ang DSWD, ang ilan naman nga gintugyanan sa barangay, ng mga daycare workers bala nila. Hindi ang mga barangay health personnel, no? Hindi mga barangay health workers, ang mga daycare bala nila nga workers. Daw ang mga lista guro daw hindi amo daw kalaban. Iban pa nga daan nga mga kwan. Iban pa nga daan nga mga barangay daycare workers. Ang ilang ginalista, ang ilang printe. Sige, may pamangkot kung may second batch pa kuno may ara gani. May second batch pa. May third batch pa gani, no? Sa panghatagay sa syudad, no? Tiyan mo na nga, parin sa barangay, nabalaan ko bala sa barangay, paano? Iban nga barangay, Gabaton, tag 2,000 sobra ka food packs, iban tag 1,000 sobra, ang barangay Kabug, nga kagamay na gani, kumparar sa amon barangay, mga 700 ka food packs. Ang panukoy, 300 na ka food packs. 300 Sobra lang 300. Sobra lang 300. Oo, tibot silingon niya, siguro damo hindi ka kinanglan. Basta o kundi among nga listahan ay. Liyog lang ko da, ma'am, daycare center. Liyog lang ko da sa kay madam da, ang nga pang lista. I-fair mo lang ang pang listahan ay da. Correct. Anambalan, tanagid ka mo nga, hindi nyo pagpanglista, maparinte yun lang, mga umagad nyo, mga bayaw nyo, mga... Dapat tanan, ang nagakinanglan, ang mga lista mo da. Oo. Migahay kami sa isang kapanglista, ni po daw, hindi amuaw. Ala, OMG. I-greet siya na good morning. Good morning daw si mo kay mama. Sige. So, drita na sa atin. Fair lang ang listahan, huwag ito problema kung fair lang. Yes, sige. Nga, may reklamo, Action Boy. Damo. Damo sa reklamo. Kaya kadamo bala sang mga banabalaan kung mga dapat gitagaan, dapat buligan. Nga wala. Nga nga, kunya yung pagkonti yan, ang tagaan to yan, kay bayaw sa gali, ya, o muna, bala. Naman. Kasi nga panahon, i-extend yung mga pwede. bulig. Pwede. Ang imo yatag siya. Diba? Kaya mo gani, ya. Huwag ka reklamo, kaway ko, kay huwag magani. Ikaw po yung hatag. Namin ko nagkakinanglan. Thank you. Galing ko lang sa kinatagan mo kagapon sa yung mga noodles and sardines. Bara ka na naman. Wow. May mas Action Boy gaypos na pergatag. Diba? Sige. Importante, mahalaga. Importante buhi. Kagaginhawa. Sige, Action Boy. So, subong adlaw, aring mga ihibalo bala Action Boy, angot sa mga panic disorder, Black Action Boy, kag panic attack. Ang panic disorder, gani ko na Action Boy, resulta na siya kuno Action Boy sang panic attack. O gulpi blang nga reaksyon niya imo batyagan sa tuman mo kakadlok o kon sa mga delikado blang gakatabo pero sinisubong. Iban ga panic disorder nagdaan tawag Action Boy. Anong kakatabo si mo ga panic attack ka? Dalang kay may pasunod na siya Action Boy. Kung masami ka kuno nga nag-experience sang kahadlok kag nagapanik ang isa ka tawo, siya ang may kondisyon niya panic disorder. Okay. So, disorder na siya? Yes, Action Boy. Nang siya gali ng balatian. Manino? Balatian. So, nagadugay ko no ang pag-atake sa Action Boy up to 10 minutes. Imagine na 10 minutes ka naduga panik. Lang niya. Hindi na to. Hindi, lain man na Action Boy. Hindi ko na ito ginbutang. Naula na din ako yung food packs na. Sino nagkuha na? Nagpanik. Panik ka. Lain man na Action Boy, guro, ang na ganing nalipat ko sang... Epilepsy? Hindi ko hambalom siya. Ay, mamaw mo na siya. Kibot? Hindi, ang nalipat ko sang term. Basta ko hambalom siya, bi, mamaw mo na siya. Sunod niya ko ano yung hambal mo. Lain mo na iya. Lain mo na yan, no? Kung ano yan ang daranon? Daranon. Lain mo na yan. Oo. Pero do ka mo na, diba? Lain mo na yung daranon sa panic. Pero do ka lala, ganis. Ang panic yan, ginakulbaan, ginagawa niya. Hindi daw ka sulit lang sa blasang ginahambal mo bala, kaya daw ginadaran lang saya. Kakunin mo, yaman. Tapos, ari naman Action Boy, ang senyales kag sintomas ang panic.
Kung ano ko na action boy, ko aga kalabanan ko na action boy, duga kadulaan ka sang control, senyales at symptoms nga may panic disorder ka. Kag kung dumabuang ka action boy, kag gahamba ka kuno katapusan na sang kalibutan. Muna. Nan, senyales at isang panic disorder. So may nakabati ka na naghamba nga katapusan na sang kalibutan. So meaning may panic disorder. May panic siya. disorder. May panic attack. Nan. Panic attack. Kag action boy ha, pwede ka kuno atakihon sa imo nga heart attack action boy kag pwede kang mapatay. Okay. Amak mo So, 10 minutes nga daan nagali ko no Uy, galaw. food box, kinatong food box. Sala-sala ka sa food box. Kalain. So, ang action boy, ang ginhalinan pag isin ko action boy, depende man ko action boy, kaya meron ko no genetics. Ang ginhalinan o sa inyo nga mga o sa inyo bala nga mga Lahi, dugo mo. Oo, di ba kami iba niya high blood doon ang inyong pamilya, ti inyo ya ba si panikon? Panikon na tawag. Panikon. Panikon. May high blood doon, munti panikon. Charot. So, ako action boy, kiss ako no, it's either halin genetics or may na-experience ka nga tuman nga stress nga nangin temperament ka action boy. O kung po, tapos puro negative kung ara sa imo nga pinsa, tapos or naka-experience ka trauma. Pero may ka lang nakita aswang niya. Nan, sa Iloilo, bala di ba may aswang na to? Nano, matiyo man. Yes. So, ako na siya action boy, ang pila sa mga, sa mga, sang panic disorder, mga senyales kag sintomas o kurang ginhalinan sin action boy. So, dapat hindi kita magpanic, especially ang food packs. No? Oo. Especially kung may kasarang ka man lang bala action boy, hindi ka magpanic, nga wala ka pa Cabatu. Pero galing hindi ka pala madula tod bla nga may aragin niya dapat tani buligan nga wala malista. Oo, na gani. Kita mo to natabo bala sa Manila, sa Luzon to bala action boy. Nga mga grupo sang kadamay to kay wala lagi sila kuno kanon ya. Oo, pero man galing hindi organized to ya. Oo, ginado naman to gani nila. Gani man. Hindi organized to ya. Pag na sila action, kag ginamo gito yung kagapon, nakita mo to kagapon ang video, no? Gani. Man tiyo man. Tapos meron man action boy sa iba ng mga lugar mat sa Luzon, nga nagapang limos na gid sila ya. May malabay nga salakyan, ginakadtuan gid nila kag mangtuktukon pa na ngay wala lagi sila ko. Actually pakilimos sige mo na sila sa una guro ya. Gan. Doon mo na sa mas lakyan nga pag dulog mo sa mga traffic light, may manuktok si mo. Kisa kagibot ko na mo. Mo na sila nga daan yan. Sa Bacolod meron man na di ba? Sa Bacolod. Amo gani. Dira sa may Ramos Dulog ka na bla. Tapos nung bagba, dali lagi doon magubanga mo. Kita mo ng piang. Gabay. Anang ang mas ka na ayaw mo lang lawas na siya. Pwede mo na sa kapanglaba. Pwede. Hindi kaya naanad na lang sa pangayo. Blah. Anyway, sige lang Kasi sila ining panic niyo. Ining ginapakon sa panic attack. Ang iba na actually hindi mo na panic. Palak-palak lang. Kala, isa pag nasa balatian, yun doon hindi doon kabudlay na siya kakasunod. Doon palak-palak. Especially kung palak-palakan. Ano ginapalak mo? Oo. Hindi mo lang. Iba doon palak-palak pa lang na. Hindi mo na panic attack. Diyos ko. Palak. Diba? Yari na disaton. Oo. Kalain. Hindi lang. Sabi mo doon ginapanik lang. Pero hindi mo tayo nga balita. Ay, Diyos ko. Nag-panic na yun lang, no? Sige. Anyway, happy birthday, Anay, sa kay April Rose Noblesa Berhit. Alin kay Bibing Kudiko. Happy birthday karon nga adlaw, no? Happy birthday sa tanan nga may birthday. No. Sige. Good morning sa kay Augusto Morales, Remy Garcia, M. Saboso, Annalyn Grijaldo, si Coach. Karen Serna, dira sa Kawayan, good morning. Ronnie Sidayon Gordon, mga agaman, sa kay Wingsky, kay Winanile Morales, Eileen Treyes Ligaspino, Ronette Pontino Banay, sa kay Bulak, kay Flower, good morning. Flower, Bulak na siya ngayon, yung mo Flower na lang. Okay. Kagawad, Ulay Abalahon, sang Barangay Cabog, ay dito na pudpak ay. Foodpack. Foodpack. Pagi ko na madala sa Cabog. Ay, kanadala. Katagapano ko kaya. Lechon lang ko na yung mo mag-fiesta. Sige, ikaw daw Yes, good morning kay Ninfa Artist, kay Evelyn Pomoceno, Juvidim Piesita, Gino Isisera, Elsmart Salcedo, Julio Solis, Sheila Alagos, May Guadalupe, Aldrin Limaco,
Adil De Gala, Giselle Franco, Jonathan Canoy, Susan Sandigan Divino, Nelson Tineo, Cicel Alohathe, Nancy Flores, Cory Vidalha, Yen Magbanwa, Maria Luisa Albay, Jocelyn Calamaan, Lynn, Jose Cuenca, Robert Neil Roma, Lito Guanga, kay Mergers Eugenio Fermi, kay Jovi nabasa ko na, kay Diana Perez, kay Jonas Tambung, Philip Laurente, and amula na siya, Action Boy. Good morning! So kung may second kag third batch pa, dapat ang kuha naman ha, ang wala sa madala, wala sa first batch. Yes. Basi kung kamukha mo lang yapon da ha, ang listahan na inyo da ha, mga daycare workers, ang listahan na inyo, kayuhan nyo ha. Kaya basi lang listahon nyo, kaamo mang yapon, mga parintin nyo, bata nyo, ugangan nyo, tiyo nyo, basi mo lang na bala. Be fair, okay? Correct. Action Boy kay Jang si Yap lang si Bing Salvalion, kay Supe Jovan, kag Cantillero Sanchez Geraldine, kag Manny Loquias. Pahabol pa. Sige, good morning! Good morning! Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Artay Hopon. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.